Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57 na. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon, pero daw alang-alang aton sininga Provincial Disaster Management Program Division, pakaronan tana karon Aksyon Oliver, medyo galumon ang pila ka portion sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, te may ara sang ginabantayan nga LPA ang aton sininga pag-asa mga kaksyon. Aliw-aligmat lang kita sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita o kon diri kita na sa mas importante pagid sa aton kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sininga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian.
kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sa tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:01 na sa aton sining nga pagpangalagad subong adlaw. Yari na kita sa Webes. Yari na kita sa Abril 15 na 2021. Bukas ang aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton na bisita kamo to YouTube plus ang aton sining Twitter account mga kaksyon. Ang aton sining text hotline sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Dapat ang inyong mensahe ayo lang gid ko. 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid ang tanan-tanan ha. Salamat gid. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na. Top-top las 9 ang takna sining gabi. Set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumbang balita sa aton sining pagpangalagat? Isa naman ka tricycle driver ang ginluthang didto iya sa syudad sang Silay. Ang mga sospitsado riding in tandem na naman. I-follow up tanay karon redaction Jan Diaz ang detalye sini kay gindala pa ini sa hospital, meaning may sign of life pa while nga ara siya nagahigdaon siya sini nga tricycle kay ina matapos nga ginluthang ang ini nga biktima. Perting katabo diri sa probinsya sang Negros Occidental, Baslanay lang. Kung hindi sa Bacolod, dito sa Sur, Norte, Sentral, pwerte nga pinatyanay. Aksyon Firing Line. Kumbaga daw ginsakyan ang ski mabla nga mga riding in tandem pero mga personal iya nga grudges. Ang iban nga balita lokal mga kaaksyon, gin-check naton, follow up naton ang case nga pagpatay man sa provincial consultant sa hospital operation nga mo si Mr. Martin Cue mga kaaksyon. May CCTV nga ginauyatan subong ang otoridad. Labi na gid ang gintukod nga task group Cue. Kag didto sa CCTV according sa report sang PNP, ila ginatutukan karon ang Starex gid. Kag ang ining van nga ini nga prior sa insidente yara gid man naka-standby sa lugar nga ginatudlo posible dira nagaposting iya ang suspect nga nagauyat sang sniper nga sa nga armas luthang. Aksyon Firing Line. Klarohon tani karon pero ang ibanti may nagaduda kung ano gid bala. So as of today, kon motibo ang gulo plus ang mga suspect ang ginatawag naton behind sa pagpangluthang. Ang prime suspect sinogid bala wala sang may matumod pagid ang kapulisan. Aksyon Firing Line. Halos na nagalaom sa justice sa kamatayon sining nasambit nga si Mr. Cue mga kaaksyon and his family so far way pagidman nakapakig-angot sa PNP. Tituman pagidman ka hilaw na shock gid sila sa hitabo nga even though nga ang life ni Cue mga kaaksyon da mabutang tagidman sa medyo delikado because saya sining involvement sa politika sa 1st District pero ti inablang daw gid ginala uman nga insidente. Aksyon Firing Line.
Sa iban nga balita mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi, report man nga balita ho kay isa iya kalalaki ang gusto pamatud-an kon hilo gid bala ang tuble bla nga tanom. Ining tuble nga ginapuga mo ni ang iya sining nga duga, pwede mo ni ihilo sa mga isda sa kasubaan. Ting iya gintulo testingan niya kung hilo gid bla, ti hilo gid tuod, ati patay. Action firing line. Kanulo ay man ang pobre. Anyway, sa iban karon maka-aksyon sa aton sinipagpangalagad balita lokal gikan diriya sa probinsya gihapon sang Negros Occidental with Action Marlon, Hinovia. Goblakson mas nabalakas sa all-time high COVID-19 cases sa probinsya sang Negros Occidental. Gani man no, do nagasaka do kadasig lang. Samtang Colonel Palgi Maka-aksyon nag-report sa gobernador sa kaso nga pagpatay kay Martin Cui. Action firing line. Ano ay hanang kaundan sini bantayan naton sa aton sini nga pagpangalagad ang balita gikan sa Bacolod. Komitiba nga maga-imbestigar sa pag-utod sang kahoy sa Bacolod Old Airport. Maga-convene buwas nga adlaw. Ari perti man nga balita ang inutdanay kahoy dis Bacolod iya nga daway na ginirespetuhanay. Action firing line. Ang ginauna nila ya mga personal na lang nila nga intereses. Way kita ya nagabato or way kita ya nagakontra sang ginatawag naton iya nga development sa aton gobyerno, pero sometimes we need to inform the public and ask the public opinion man kung pwede tani pang utdon ang mga dinikada nga mga kahoy nga nagahatag duag sa aton sining palibot. Action firing line. Amo na yung problema ta sa global warming ginatawag pagkatapos kita magpinagusto lang kita kautod nga wala sang nihoy kag nihay. Ang mga official test Bacolod imbis magpugal nagkalapunggol ng mga kahoy. Action firing line. Tani isa duha pa lang kapuno naglakwat siya nakita bla kang nagbordahe imbis nga nagklaubos na amo pata magulo imbestigar bisan may pasakaan para dasang kaso pero tapos na ang damage has been done. Tapos na way ng mga kahoy. Daw inutil gid nga aton pang gobyerno na. Action firing line. Samtang mall dugang nga listahan himuon vaccination center sa syudad sa Bacolod bato COVID-19. Action Brian Borden. Action firing line. Dira lang tanay asta balikan tanay karong otdanay kahoy ngini kay ang kapitan sang barangay Singkang Airport may ara man sang pagklaro sa pagpirma sang syempre di pwede basta-basta iya ang kwan ang ini nga mga ahensya sang gobyerno nga magpang-utod without the consente of course sang barangay barangay kapitan sang Singkang Airport. Pero ano giblang natabo sini? Karon balikan ta niya sa aton nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Manglogayawon ko gamay lang mga balita sa nasyonal mga kaaksyon ang kuan galiho ang Department of Health sa sinimat tiniyon nagahulat pa sang kompletong datos or data mga kaaksyon gikan sa World Health Organization. Kay bag-o naman aksyon Oliver nga virus sang COVID-19 gintawag naman nila nga France ining variant sang virus. Sa France naman iniya suro diri kay DOH Secretary nga mo si Francisco Duque III way pa sang ginpagwa nga statement diri ang WHO. Initial report nagagwa nganing si France nganing France variant nga ini hindi ma-detect sang RT-PCR test. Di ko hindi ma-detect sang RT-PCR test paano nyo ninabalaan ng France nga variant nga ini? Action firing line. Ay, nano man daw hinubog nga istorya naman. Hindi ko na mabalaan sa kwan, hindi mabalaan sa RT-PCR test o na test na da, hindi ma-detect. Tapos balaan yung subo nga may amosin ha. Ay, nako nakakalurky man yung obra. Ano na ipahugay? Action firing line. Pero hindi lang iti magsalig iha. Kay ikaw delikado sininasambit iya nga si COVID-19. Ang ayot naman lang sa gobyerno matutuod nga report pagwa nyo please. Ang ganda mong lalaki! Kadlawanta na lang niya kay nga ako nukuton ta gini nga mo sini mabululo ang tanip lakadlaw ba si magdinakat kita sa dalan ni nga may tablaan nimo. Ay nako. Last 7 way binasa aton sini nga pagpangalagad ang iban nga balita mga kaaksyon ariyo sa national.
Laktanta na lang yung yuhom ni, pero prangkang istorya, hadlok kaya sa COVID-19 na. Why, kuya nag-kuwan sa COVID-19, pero napangabay ta, formalon taman. Hindi tayo paglawlahogan nga daw pagpahugon ng gobyerno. Ang iban nga balita maka-aksyon dito sa National Iya, Arya. Diri kita sa COVID-19 kay may ara sang bag-o subong ho. 11,429 ang bag-o subong adlaw sang COVID-19. Nagdangat na sa 904,285 na. Baka damo na milyon na dugay-dugay ho. And ang aktibo nagapabilin sa 183,527 mga kaaksyon. Kag ang naka-recover 705,164, ang patay 15,900 o kung 15,594 na. Action firing line. Damo na no? And sa ibang nga balita sa national, parte kita diri mga kaaksyon sa nadulaan trabaho bangod sa pag-ECQ dito sa Metro Manila. Nagdangat sa 1.5 million iya ka mga tao ho sa sulod lang sa duha ka semana. Imagine mo na no? Action firing line. Ang dulot yan ni COVID-19, hindi ka basta-basta. Imagine mo na 1.5 million mga kaaksyon. Iningin pagwa ni Trade Secretary Ramon Lopez. In fact, 1.8 billion ang nadula sa aton sining ekonomiya sa amula na nga kalawigon sang kontrol kag strikto nga pagpatuman didto sang ECQ. Action firing line. Grabe yan no, kag ginpalayag Manila nga may nahatagan sang ayuda na basi nalipay man yung mga tao kay may mga ayuda bla. Ambal sa mga tao, sige, ECQ lang ka muna, importante may 4,000 kada balay. Ay, sus ko, ariyo, 130,000. 74 na kapamilya ang nahatagan sa tag 4,000 pesos nga ayuda. Dito lang ni sa Metro Manila ha, way na di sa aton sa Negros, Kabacolod, kay basi buwas agay, chismis, yun naman nga may ayuda, gali. Dito mangita, sinaya kayo dito gusto bagulo isikyo di sa aton. Nati, may man kay may ayuda to sa ila. Ginbuyagyag diri makaksyon ni Ana Kalusugan representative nga mo si Mike Defensor nga dapat ipagwa ang ginpain nga pundo, ginpain nga pundo sang gobyerno nga tuman mangalik dako niho. Kaya nga aton sini nga mga public officials sa Pilipinas, ginpainan sang pundo nga 17.8 billion pesos para lang na kontani sa ila sini nga paglagaw-lagaw. Pero hindi iya lagaw-lagaw, hindi lagaw-lagaw nga daw inang wala pulos. May pulos Hindi lang official iya nga paglakat, pero do kadako, no? 17.8 billion pesos. Sunod dire kay Defensor, bangod nga wala man ini magamit, kay wala naman niya nakalakat pa sa iban nga pungsod ng aton sa nga mga public officials. Gamiton tani anay sa mga kinahanglanon naton against COVID-19, mga ayuda kag iban pa. Amo nang tuyo matabo ni Defensor, mga kaaksyon. Firing line. Sige, pakuanan tani karon makaksyon dungagan tani mga balita karon sa nasyonal kay puro naman ang tuya ang balita sa nasyonal makaksyon, puro COVID-19, mga hospital nagsululubra na ang mga binayranay problema. Action firing line. Ay ka gamo na gid sang palibot nato no. That's why nga kita diri sa Bacolod kag Negros nga daw amo paning sitwasyon ta, hindi kita magkulo kumpiyansa nga daw si katuri man kita di nga daw pawala kita. Hindi daw miyo humala niya ato ano. Last 13 na sa aton sini nga pagpangalaga. Diri kita anay makatutok gamay lang ano. Sa sining inot na nay kahoy diri, in fact halin pa ni nagligad nga adlaw, halos nalabot na sa Action Radio ang pila ka mga concerned personalities. Like for example sa Department of Health, Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Ngati ang ilang nga trabaho sina amoya ang magpatigayon sang ginatawag development, pagpalapad sang dalan, pagpatahom sang aton sini mga side streets, iban pa nga mga construction, mga kaaksyon. Isa sila sa ginalantaw karon kun nga hinali lang nga pinangpunggol ining mga kahoy dira sa Old Airport kag may ara man didto sa Granada. Action firing line. Soliton ta mga kaaksyon, YT kita ya nagakontra sa ginatawag nga development nga ginapatuman sang gobyerno, pero tani lang lantawon taman ang tagsa-tagsa ka sitwasyon bala kinahanglan tagid bala nga utdon ini
kinahanglan tagid lang dulaon ta ini kikundira lang tawon tara sa old airport na do hindi gin man niya sa gabal ang trapiko dira. Action firing line. Dibla kon pala paron gid man ang dalan abi guro consultation guro pamangkot-mangkot kita nakibot lang kita nga humawa ng kilidalan da. May ara sang ginapangita ang DENR, Department on Environment and Natural Resources nga nagahatag man sang green light sa pagpangutod sini kay syempre maminsar gid kamo or malisensya gid kita iya kon mangutod sang kahoy mga kakson. Dira ka sa DENR kang ila sini nga pinaka-focus amo ang environment naton ang pagpaamlig sa aton sini dunang manggad pero kakatabo sa aton papalibot yung kisa kita nga mga tawo mga kaksyon nga nagaamlig sa aton si dunang manggad ang ahinsya nga amo ning ila dapat nga trabaho do sila pa yung una himo sa hindi amo. Action firing line. Ambot kon nga din sila nagtululuon sini no kadamo na sa mga explanation diri halos tanan hindi kontento. Imagine mo ganing aton sini kongresista sa Bacolod mapaimbestigar ang aton sini syudad nagtukod sang komitiba kay pangitaon kung sino ang sa likod sining pagpangutod sang kahoy. Doon din naman doon din naging man budlay ni pangitaon kay DENR kay DPWH sinro amo malay nga ahinsya sang gobyerno dapat giding pangitaon ta doon din naging man guro budlay ne. Action firing line. Pating simbahan ato nag-intra na. Syempre dapat mangin friendly kita sa aton sining dunang manggad sa aton kakahuyan kag iban pa. Kon mag-imbestigar gid man hindi ko tuturon gid man guro gid maglawig pilak bulan gid ari man palibot ni mga tao behind sa pagpangutod sina. Action firing line. Ang gina-question di karon hindi man basta-basta makapangutod ang mga ahinsya nga ini sa mga kahoy nga ina nga wala sang pahanugot kag pirmado man gikan sa barangay nga dira na base ining mga kahoy. Action firing line. Nang ginatawag nila nga RONO, Resolution of No Objection, nga ginatawag mga kaksyon. Action firing line. Damlag lang ginpalayag ni Kapitan Rosini Distrito nga wala siya may ideya sini. Pero sang ginukay nilang ila libro dira sa barangay, 2020 sang Pebrero may napirmahan siya. Development mga kaaksyon ang nabutang. Development sang highway. Action firing line. Ti ang kapitan, ambal niya, sinuo ginabi kita nga magpugong kung development yung ginatawag. Pero ang pamangkot diri, ang nabutang, ayan sa ginpirmahan sang kapitan, nabutang da nga punggulo na mo ning mga kahoy nga mga dinikada kag mga nagahatag sang beautifulness sa aton sining lugar. Action firing line. Ina ang pamangkoton ta karon sa barangay kapitan, dira kag isa pa 2020, Pebrero pa ato, kay nagpandemya gin man matuod. Ano man dugin lipot lang Bacolod nun? Action firing line. Kung isa daw makakuan man tadig kay inang sa hambal kato kay na, isa pa lang kapuno ang ginutod, isa duha, daw wala gid taya ideya. Tapos kibot lang kita, amo na ni inut dalay daw ay dayon bilin, no? Diri na tayo nagpulugal. Action firing line. Nga nagkalaubo sa ning sobra 20 kapuno da nga portik lagko nga mga kahoy, mga kaksyon di kanugon bla as in puerti kanugon. Aside nga kanugon, dako ya bulig niya sini sa aton sini nga kalibutan mga kaksyon. Online sa firing line. Ari sa aton sini nga linya Barangay Singkang Airport Kapitan Rosini Distrito Cap. Mayong gabi dira simo. Welcome to Action Radio. Mayong gabi Action Radio kay sa Action Radio sa tanan nga tagsalamati sa Action Radio mayong gabi sinitan. Salamat gid Cap sa imo sini nga time nga gin palayag diri sa Action Radio. Una, may ara ka sang statement Cap nga daw wala ka nakaperma any papers abi sa pagpangutod sining mga kahoy dira sa may old airport sakop sa imo sining nga barangay. Recently lang nakit-an nyo nga may ara gin man gali pero Feb 2020 pa Cap bato din na. Yes, that's why sometimes again do siyempre do more than a year ago na kalipas, inabtan sa pandemic. So daw medyo wala ko ma-check. That's why nakita ko. Nasibuto na nga muna pagpangutod to. Mukhang, may utodyaw. Wala ko ma-check nga before na naka-submit ko barangay resolution. That's why ako nga wala ka agi sa barangay.
Okay. Go ahead, Kap. Oo, so sa nakita ko, I admit nga medyo may lapses sa pag-check ko. Kasi ang pag-defaulters na dumdumaan ko, kay usually, kada may project ang DPWH, pangayo magigna sa barangay, barangay resolution, sa barangay. In fact, nang before kami na sang una magkakasang mga mangrove na conference pa kami na mo. Yes. Upod kang DNR, at dito hindi ko na malipat kung paghatag na akong resolution, pag-abot sa city, pag-abot sa DNR, ma-pre-conference ng DNR. Okay. So, that's siguro medyo nalipat ko, nga nakahatag ko da. Tapos ang mamunabala ng pag-intindi naman na sa una, ang makabalo mo na, hindi mo ng barangay mo, simple implementing, kung bala, di na, o hindi, kaya that's why kami nag-endorse kami without, pag-abot may enrollment sa city, i-check ng DNR, final say ng DNR, before the cutting, kaya siyempre, dira man ito na pangayo sang permit every time, may mga involved ang environment. Yes. Pagbukad mo, Kap, nga 2020, February pa ini, ano gid ang pinaka-content sang ginayo dira sang DPWH, Kap, dira sa imo? Ano nga sahi sang pagpangutod sa ngalang bala ang binibra namon nga solution ng nakabutang dakat, pero ang pag-insindi na, in fact, pag-insindi na namon, cut, not itrim, yan, kung may lapaw da sa dalan, doon siyempre dalan, construction. Nabla kung mag-igo with na, tapos itriman, may hara man tayo nga gina-project, tawag na, may hara gina-auto, daso ng iban, gina-trim ta mo, di ba? Yes, Kap. May mga, so, siguro, that time na gamitan, dinsalig naman siguro sa ahensya nga sang time na nga pag-issue namon, salig naman sa ahensya nga nakabalo pag diray kay siyempre sa barangay ng may ara man tayo na pangayuan sa bulig mo sa kisa, di ba, kung may ara sa mga problema environment, hindi nakadesisyon na mangayo sa bulig sa environmental natin nga mga ahensya da. Yes. Kamo na bala? Oo. So meaning say mo nakit-an to gali kapya cutting of trees lang. Why to na itemize or specific? Abi nga mang trim lang kami, kwao na mo ang gabungay ngay nga sanga kay obstruction sa dalan gasangit sa atop sang salakyan. Why nabutang dira, Kap? Do muna wala ma-specify. That's why kay simple nga apon malangda nga pag-request mo sa DNR at ang DPWH, may feasibility study na sila ginobra, ginagastuhan na sa gobyerno. Then sa barangay, kung hambal gani bala sang ni San City, di ba, do ministerial, kasi siyempre may ara na ng approving yung ayagi sa DNR mo. Yes, di ba? So kung magano kung kinanlan o hindi, di ba, sila ginayang may masanong nga makabalo. For example, nakarumambal ko, hindi, pag kung magbinaha da or mag-inano da, sinong basulon? Kundi ng kami man. So that is why, hindi lang ako ang nag-approve na ginapasaka na natin. Then, ang environment ng society natin, ihatag na sa final say ang DNR nga mag-inspection kasi maghatag sang ideya. No? Ang pamangkot pag gani ti last year pa 2020, I don't know kung ang basis ang pagpangutod sang kahoy amo patugyapon last year ang ginbasihan sining DNR kag ang DPWH da sa barangay. Kiduway bago, no? Bago? Hindi ko pa sabat na action by kasi siyempre siguro sabat na guro na sang taga DPWH kahit siyempre sila ang nag-request, naghatag kami resolution sa barangay, then ang city ang mahimo man resolution, tapos i-forward sa DNR natin, ang magambal ng ati okay na ang DNR, no? Kahit for example, makaroon ng amo na bala ng kung
siyempre may ara kaya nga development pang national kasi national road na damo. Yes, So correct. seryoso na bala sa tunga ito nga yung mga tanong na tunga sa una mga island nga ginapang taman kasi siyempre development sang hindi man ta na makano sa barangay. In fact, kung sa main road na namon barangay road yati. In fact, kung kilid sa barangay ko ginapanami so may ara mga dagko ng mga tanong ginapabugal ko ang ginapanami bisag kalapumba lang wala ko ginanong i-widening dira bisan gutok kag dira gadlagan gidaging ang mga tao sa dalan hindi ko na patandog kay tungod amo na yung naghatag sang ako ginabutan nga taga bangko ang sa mga dalanaw naton ginabut ang mga gapatanom ko daya sa kilid sang dalan bisan ginaguba sa mga tao pero ginasulit ko kay siyempre gusto ko yung magdami ang aton ng lugar. Yes, naintindihan nako ng imo sining side, sir, pero diri kita, sir, pagpangutod sini wala gid may naka-inform da sa imo nga kap binang utod tong mga kahoy tada sa may amoniho sakop sa barangay ta namo na bla. Yes, wala man na that's why nakalabay ko one time may ginapang utod that's why nakibot ko may gintamangkutan ako gani nga may permit na may permit na tapos may ara na permit may ara na permit ako dula kalabay sa akon kibot that's why nakalabay sa akon amo to nagapang check ko dayon kasi nakalabot sa ini kay daw sometime nga pagsugod daw nag-out of town ko to tag daw tako kay may mga pangabuyan ng pangaiban yes nga ginano man nakalabay ko to may gintamang kutalman ko gani nga permit man so may nag-send sa akon nga iyan mera na sa something kasi sure, siguro wala dito labay sa onda. Pero gina-approve naman Nati, pa na may mo. O bing kayo na-approve nyo na. Gabi na bala. Oo. Anyways, at least kap na klaro na ton subong nga gabi nga tiya mo na why mo lang na mislock mo lang abi tungod nga nagpandemya kita daw nagdula-dula na gid man sa utok nato ng kaangay sini nga ti last year may ara gali tito sinila na nagkalahinabo ang pagpangutod sining kahoy kay daw na subject ka man sa criticism man sang mga utod naton ngina wagi kabalong kapitan da sa Singkang Airport nga muna nag-agi ni Blas Barangay ti tonight na klaro mo ini sa Action Radio Bacolod at least may ideya ang publiko. Wala hindi ba ako magambal kasi siyempre naka-issue kami wala gin kabalo duara ba lang hindi man justify kung wala gin kabalo kay siyempre naghatag kami resolution before. Pero amo na bala nakibot makoy kasi siyempre that was sila ng more than a year na daw daw mo na bala ng kap masugod na kami pang utod daw mo na bala sir daw Why gid man prior sinigali abi nga mangutod slow why gid sila pabalo da kap ang amon to blang nga amon ni last year subong pa kami mangutod why gid kap why nihay kag nihoy imo na barangay da kakaluoy wala man gani ka balasa ay no man ang sistema duway na ginarespetuhan ay maginamo sini may barangay kita mo kagang barangay may kapitan na da may kagawad may pumuloyo ti dapat lululisin siya man ginagmay do mo na bla no ay sus ko. Sige kap kabay pa mabantayan ta kay damo pamadangay nami nga mga kahoy sa barangay mo basi kibot kita. That is why lesson learned man ang kabay nga kung may ara da nga mga pumuluyo man naton nga kung may ara daw doon nga kahoy kag makita niyo para ma-insigida ta pa udkat kadto lang sa barangay kay ma-insigida ma-action kita kay kisa nang mayara man ka kita hindi sa man ma-perfect ng barangay natin. Kung mayara ka mo sa isa pa lang kano kag dumoy mahana kag hindi ka mo gusto pabalaan nyo lang barangay kay para at least maano natin kasi buligay lang pa nga mapatinlo ang barangay natin. Kasi siyempre ay manugid nga gusto gud nga mapanami sa barangay man. Pagkapaninlo kita gapananong kita si pabalaan lang ang barangay
Kasi hindi na gid dapat matabo nga may doon kita nga kahoy. With that, Kapitan Rosini Distrito, Kap, salamat sa mga time. May gabi kang mabuhay ka, Kap. Thank you, Yes, Kap. salamat. Tidasan, guys. Yes, Kap. Action firing line. May ara sang ginpirmahan ng kapitan sang Barangay Singkang Airport. But it was last year, 2020, Pebrero, no? So naglabay si pandemya, nagsinako kita kay COVID-19, daw na limtan inibala pila nakasampaw-sampaw sa mga ginpirmahan niya inadira. Hasta nga natukiba niya nga may ara gali. Okay ginaway gina-question dira. Ang aton nang naman, I don't know kung ang DPWH, DENR, ang paglisensya nila sa barangay, dito abi nga may amo sini, anong gidlang nabutang dito kay ti kung hambal ni Kapitan, cutting of trees lang, way ginabutang na galing sanga lang, gali kay puno, gali, tis Kapitan, way man balo. Kay ko nabutang to dira guro nga punuan gidyang pamatsyo namon, basi si Kapitan makahambal ay hindi lang. Istoryahan tananay palabot tanay sa mga iban pagidi nga pwede naton abi makwan. Pwede naton mabutang ni sa insyakto abi. Action firing line. Action J na check mo na. Action JM. Okay, gasulod ang salakyan ni Marton Cue sa picture. May nag-chat sa akon siya nang labos. Okay, why naman, no? Sige. Tiyan mo na ang sitwasyon mga kaksyon, ano? Dira sa nasambit nga barangay. Since panapas nila sini, way man lang gid nagpanawag kay Kapitan Rosini ito nga, Kap, ang ginpirmahan mo to, subong lang kami manapas, kaya muni, way gid. Action firing line. Na ano na ni sobra. Anyways, ginpangita subong ang kahoy. Ang iban nga kahoy halindra sa Old Airport mga kaksyon at to sa compound sang Senro sa syudad sang Bago. Blama kung di ko magsala. Action firing line. Tianhon nyo na ng kahoy da. Ano na ulingon? Ang iban nga kahoy, Action Oliver, we don't know kung matuod ini, i-check na bing patrol Action An, kaya ang iban nga kahoy hilin sa Old Airport, ato na to yung Oliver ho, allegedly sa Lambir Yard. Ano nyo na himuon nyo ni 2x2, 2x4, himuon nyo ni tabla, sinong mapulos ang kwarta? Sino yung makadto lang sa kaban sa gobyerno kung sa kaban sang gobyerno gani? Pero gina-confirm na Action Jan Diaz. Patrol may gabi. Gabi Action Bright, sa tutanan nga mga ka-aksyon, matapos nga maglakta sa social media ng issue sa pagpangutod sang kahoy, naglakta man Action Bright pila ka mga lalagway nga samtang nagapangutod sang kahoy, may ara ko ng mga tricycle o kung mga salakyan nga nagausoy man ka pangkuha sa gipangutod nga kahoy. Rason kung mga Action Bright yung sa bisita nato ng pila ka mga lumber yard diri sa palibot ng syudad sang Bacolod. Actually, may mga katuan kita even dito sa area sa Barangay Mansulingan sa Lingapon, pero do katinlo man kagdula gito sa may ara nga takuling sa Puente Villada, ara da dapet. Actually, una na to na action dahil katuan is barangay Mansalingan. Galing kita negative. Wala kita may Mansalingan dito. Nga may kita nga may mga lumberyard, nga may mga bagwa, bingagin pang saray, nga kahoy. Essentially, nagpaubos-ubos kita, nag-us-off kita labot sa may barangay Takuling. Kag along the way action by from Tabuk Ramon sa may Bangga Kure, nagdiretso kami dari Palizares o Conerna Street, kami mas kinala Libertad Extension, kibot kami sa kilid ng dalan, sa Tabuk sa Sontal Village, may aras ng mga blagko, mga sinarahi, isang kahoy, preska pa bagko pag action bright. Duga pa? And gulang nga, kasi may mga buho na sa tunga. Tibot sa naman action bright, may mga ulidad-idad na ginmani ng mga kahoy nga ini. Nga ginpang saray. And hindi, amo sinagkagagmay kung compared mo lang sa mga kahoy, bilang nga ginapang normal, ginapang tapas sa kilid ng dalan, o kung nabi sa likod sang ugsaran. Ini mga kahoy, nga pag ito yung puno, na bilang sang ginsaray, na action bright, pinaka sa ugat niya malapit. Pero ma-identify mo ginman action dyan kung dito nahalin sa airport mo kay do mabalaan tagin man adang kahoy da? Ma-identify kay ang iyabala ka na ko on action dry. Kagang kita naton sa pila ka mga pagpangtapas man nga ginimo sa singkang nga gipabungkal sa duta na bilang iya nga dampis sa ugat gid nga ginkuha action dry. Nga mga ano gid mismo no.
ang mga puno sang kahoy nga makita naton basing panglukat nila sa pangdala action drive. Pero ina for confirmation kay kada palapit naton sa lumberyard nagaduwa naton balikan nga ini wala sa may matubang grabe nga nakahibalo kundi ginagalin ang kahoy action drive. Kag ang kalabanang digto is nagtrabaho gilamang agod nga magkayo sa mga pertahan lamesa o kon bangko. Pero nalitratuhan mo action dyan, may evidence Ara ka. naton nga Facebook ara agro kay Action JM. Okay, basi balaga report ka subong dugay-dugay pinangakwat na to sa mga kwan. Actually, may ginibutan kami nga isa ka lugar nga amo gining una nga nag-trending nga picture. Oh, yes. Pag-abot naman sa area, wala na sang kahoy. Okay, tamo na. Imagine mo na, ha? Labi na gid subong at hindi lang na kayo follow Facebook, ari na sa Action Radio. Tibuas ba si ato na to sa mga din nga mahilit-hilit ni Action dyan? Ako pag in-action dry kay samta kayo din nag-report ito to sa area, mga pasado na 5 ang taknas ng hapon, may nag-inform sa aton, ngayon sa isa ka barangay, diri nga may nagsigi, bala ang pagpangtapas, actually today, siling adlaw, may nagsigi, wag ako pang tapas ng kahoy. May information, may nagapangakot, kung mga motorsiklo, o galing kayo pag-abot na sa area, wala itong mga motor. Pero wala, for confirmation tayo na, gina-check natin actually sa police, kaya information is, ginkantuan sa police, ang lumber yard nga ginatubod nila diri. Diyan kayo pag-check natin sa station number 6, ang information is wala sa may ginpa-record ang DENR o kung Department of Environment and Natural Resources, pero nagpa-assist sila sa police. So isa sa mga discover natin sa itong kapulisan kung sino nga police o kung sa ano nga station sila nagpa-assist. Kaya para may bala natin kung anong pinakatid, pag-abot nila sa area, kung bala confirmed nga hindi makakawaling gidman sa maging pangsarahe, gikan sa mga areas na ginakampanya subong sa mga pumuruyo nga ito na pagpanapaso. Kung bala tinagikan ini sa isa katorosado nga pagpangtapas ng kahoy action drive. Okay, sige, pabosan ta na. Kay basi pa man lang to, anyway, sa subject for confirmation, ina. Pero kabay pa nga, ang taga-tagias ang lumber yard dira, makasugid man sa atong sa matuod man eh. Yes, actually galibot kami kay Ina, ginapamangkot naman ng number yan. Ginapamangkot man sila kung ano, ginambay man na namon, may mga concern dila sa pagpatapas ng kahoy, dila sa areas ng barangay Singkang, kaya bako ba, sibla pati ka mo madala sa ma'am, dila ginakakulubaan nung ina subong action bray. Pwede ginaya action dyan, pwede ginaya. Kaya mo to ang ngambal ko lang sa ilang, at diba sa may permiso lang, pag wala ng problema, kaya kayo lang makamoy sang kahoy, kung mga furnitures, no? Ang ginapahita lang diri kung di nagkadto kay may ban action ba nga to na sa may sentro bago nga ilang nga pag ginakop ining mga gipang tapas nga kahoy dira no alin sa may barangay Singkang airport sa sang Bacolod. Salamat action dyan. Balita sa patulan tagibot sa Bacolod Action Jan Diaz sunod na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Okay, magwa gyud man ni pila kadlaw ka matuoran sini no. Ti ilang tawon ta na kay ti nagkalapunggol na gid man ina ang mga kahoy. Abi i-check tagid daton pakadlaw kung ano nga development ang matabo dira abi. Action firing line. Okay kun naton lang gidya pagalantawon ang lugar nga ina. Duway gid man sang sagabal kay lapad man sang dalan dira, may center island dira. Ti katawhay man lang ginadaduway gid man kadamo sang ulubrahon teres Bacolod nga mas kinahanglanon sa publiko. Action firing line. Kag ang mga kahoy na da, magluwas nga makabulig siya sa aton sining palibot. Makabulig pagid siya iya sa mga tawo da nga naga-standby ka nagatulotindog. As in, aside sa beautification nga ginatawag, kadamo sang purpose sa mga kahoy nga ini mo. Isa lang kapisok nagkaladula kag ay naano nga sistema ini mo. Action firing line. Do hindi ko ma-reconcile kung ano gid bla ang gusto matabo sa sinang lugar dira. Kalulo, oy ako nagalantaw ko sakit dughan ko maglantaw. Pariyo man isa nagkalatabo to padulong to sa may abwanan ho. Action firing line. Nga makakahuyan tagin patay-patayan pananom sa mga tigulang naton so nagin patahom ina pagkatapos subong ya dayon talaya pang punggol da. Action firing line. Nga daway gin man sang dako gid nga problema ina no nga lugar. 2 lanes naman gani sa right and left and right now 2 lanes naman duway gid man kay isa pa dira nga lugar da do hindi pareho diya sa mga downtown di kag sa mga Mandalagan diho sa may Lopez da Mansilingan nga muna kagutok. Action firing line. Ma-manage na daya ang kwan ang dalan kon palaparon gid man ang nasambit nga dalan mga kaaksyon. Anyway, sige, total ara na gid man na ginaimbestigaran kag after that may pasakaan tadi kaso
Okay, may pasakaan kaso, pero ang kahoy taway na, nagkalabusdok na. Action firing line. Wagi kok bate, ganing diin, aron kong isa nga may activity nga mag-tree planting mo. Action Brian Warden. Action firing line. Pero kung ninot danay, ginay kahoy ba, sa pagkadasig, Action firing line. otro man ang taga DPWH man, duway man kamo concerns palibot ta. Ang inyo makakalkal ang kamo goods na. Ay, sus ko la 7:39 sa aton sini nga pagpangalagad may sinyo grupo habunon sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Kay para makapag karon sa mga balita with action, daligid lang may ardi sa akon are may ano ning iabot silingon ng balya di sa ako no. Daligid lang. Gusto ko lang iklarohon kung ano ning bot silingon ni Sir ni Sir Harold Mochuelas. Mabayaran kagani tiway nakasir. Do'y pa-riding in tandem niya ko niya. Firing line. Trabaho lang nga amon di sir. To inform, to educate, educate. Ano pa nang isa ka reaksyonan? Tatlo na mo. Kag entertain. Inang tatlo na ara gina sa programa na aksyonan nga This Is My Life. Action firing line. Mabayaran ka gani tiway ka hindi na ta pwede ka kritisar di sa mga hinimuan nga hindi amo baliskad. Action firing line. Pero ba sila maning bot silingon ni Sir Harold maning bodlay sa aton di kay makakomentar kita gamay gini against sa mga kiwi nga buluhaton dayon nyo ka palak-palak na. La 7:41 sa aton sa nga pagpangalaga dungagan ko ni karon Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, La 7:41. Ang galinumpat na naman siya, no? Si Diding Alohamiento. Good evening, Sumbray. Pamati. Ay, galumpat siya ko. Daligid lang. Berter Miniada Lisa. Hindi na ina-insakto sa tuod lang. Ginbulusan yuman. Way ko kabalo. Paper First Lexon Bray ang rason sa DPWH. Ang sa balita may buho ang puno nga ginutod nga sa picture sang report nga ginpost wa ay man buho nga ginpost ang Digicast abi diin na nga puno sa singkang. Ambot way ko kabalo. Kahapon, nalikid lang kay gagalinumpat ni man. Kahapon, ngayon, bukas. Good evening, Exxon Brian. Kasubo, they destroy the beauty of nature. Berter Miniada Lisa. Hindi ginaya insakto ya. Correct. Kelly Jelly, good evening, Exxon Brian. Kag sa tanan nga members ang EFC. Kag Mr. B-Boy Villasor of CMO. Sectoral also. Family ko sa Barangay Pandanon DSB from USA. Aileen Mijares sa Hong Kong, nagamonitor man. Imbong Jocampo sa Maaw. Nolinda Auditor Lapos Aguirre, Araman. Ami Rivera, Araman. Michael John Siso, nagamonitor man sa ato Elias Paranaque. Nga kinahanglan gid utdon ang puno, may ugurod sila man utdan ay para mabalaan nila. Great lang kuno si Kelly Jelly dira sa Phoenix, Arizona. Thank you gid. William Osira Celes, good evening. Action, good evening manghugas gid ta maayo kamot para hindi latnan COVID-19. Alex Montesa, Sir Bry, moral obligation ta nga mangin bahin sa sini nga isyu ang dinatuman sang pang-utod sa aton
dungang manggad ang kahoy kabuhi. Sir Bray, hindi ginapangabuhian sang iban nga involvado sa sina nga pagpangutod sang kakahuyan. Very frustrating lang, Sir Bray. Ito man, galumpat siya abi. Sino si may-ari naman ni Gurga Kwan ay nag-posting sa ilang negosyo. Dennis Richard Tiboruma, di porke authorize kamo na ang sagad-sagad kay biskan ordinaryo lang kami. Yang nga taho gapanilag kag gabasa-basa man kami lol. Sala gidya. Christine Gintos Lingko. Aragid nga agid pang utod na. Jose Sultan, good evening, Sumbray. Gamonitor lang kami di sa Shinda Garcia, Mansilingan. Laurel Burgas, good evening, Sumbray. Tamyaw lang, Family Gustillo, Villa Home, Barangay Vista Alegre, monitor lang diri Nolinado, Auditor Lapos Aguirre, kanugon gid sa mga kahoy nga ginpang utod. Alex Montesa nami na sa ila, Sir Bray, ang 2x2 o kon ipaupod ng mga kahoy ibutang sa tamanyo ang pamangkot diin na ang mga kahoy. Jovi Monares is watching. George Gargasiran tani gin refresh anay sang DNR at DPWH sa barangay atong liter na gin-issue last Feb 2020. Vicky Zamora Puentes, good evening, Sumbray, watching FB Live Singapore. Kahapon, ngayon bukas ang una, Action Bray, dira pa ang Old Airport. Maglabay kami dira una nga mga pa-attract sa mata ko. Correct na? Ang beauty of nature gid kag madamo ang mabulig. Madako ang mabulig sina sa pumunoyo. Roberto Castillo, dito nung Dodoy. Boss Brian, monitor kami di health center mga midwife upod ko Jeneline Alcampor Florence Mallorca kag Dodong Alimon ambulance driver. Good evening. May gabi na sa inyo tanan. Roger Regala Araman Laulaw gid. Dennis Richard Tiboruma way gid nagsala si Action Rex kagina. George Gargasiran, Len Cabalquinto, kadasig lang sa ila magkating tris. Way paminsar sa pila ka dekada ang puno, way man puso tani. Itriman lang na dugang panapanami sa aton kasakit gidughan. Pag-agi way na mga puno tod, no? The Tree of Life ginpang utod para ulingon nila, ginpangabuyan nila nami na sila itabid sa mga kahoy ang kutib NFA involvado kag ibutang sa tamanyo. Romy Agsam, good evening po. Mag 4-wave na po kami dito sa Japan. Bo, grabe, wala untat na ba? George Gargasiran nandakpan gid baligya nila ang puno sa lumberyard kag diin makadto ang kwarta sina. Leila o Liha GPO, trees are the lungs of the world. Don't cut trees because you are killing yourself. Ahay. May gabi lang kay Colonel Gail, naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Alma Agrabante sa Bater, Araman. Richard Diet Pacheco, naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. And then, good evening, Action Bray. Kag sa nagataga pamati. Nene Patino. Action Bray, base may dako negosyante sa likod. Pagtapas ang kahoy. Boy George, Tapson Liog sang may sala. Alunan Suzette Araman. Si Lodi Narciso. Action Bray, good evening. Patamyaw sa security guard nga mga gwapuhon sa SM City, Bacolod. Bao, salamat. Dan Reb Clyde D. Kay bangod wala na kahoy kung magbaha sa atop na lang guro masaka kay atop na nila kuno ay kalain. Atupan na nila kuno. Yoditorta de la Peña, naga-monitor lula bahin sa mga kahoy gipang utod base kaulingon kagimuon nila barbecue sticks kay ginpa tamanyo nila madamo gid nga salamat. Just saying lang. Dennis Richard Tiboruma, base patakdan nila Halandumon Tower 2.0, sir. Sa hinubog lang na ya. Nene Patino, ging tapas ang kahoy for beautification. Kachip na. Bacolod Welders, good evening, Sumbray. Dire Granada, gawing alangilan, damo man di puno, kahoy na utod daw urot na gid guro.
ang mga dagko gapamati Sir Bry Bacolod Wilders diri sa Granada. Oo, damo man da. Nga nagagamay ni siya man. Paano tani siya mapadako? Inoho Bibs Action Bry ang mga kahoy sa plaza base amo naman ang mabiktima tungod sa development nga ginatawag nila. Watch out. Nala ka disgrasya gid. Namin na sa ila Bray ipahamal ang bukbok sang ipang-utod nila. Pero tigni si Alex Montesa mo. Siguro karaha siya saligan lang na sang DNR ang manog-uling. Oh, see? Ideador yung gudibig sumbray kabalo gina ang mga tapas kon diin gindala. Oh, laban. Si Tan Zero do naga-monitor man. Leia Younger Esquivel, good evening sumbray, always monitor from Talisay City. Keep safe everyone. Christopher Redfield, may gabi ilang aksumbray kag hay lang gali da kay actionan. Alex Montesa, nagbuho na ang mga kahoy kay ginalansangan ginasulod ka fungi. Ang resulta pang-utdon. Inting Bibuso may gabi, Raquel Di Maala naga-monitor man. George Gagasiran Piho kung may ipatukod na da sila balaan ta after few months. Likod sang pader na ina portion na sang runway. Romvel Sinarosa Hingko kasubogid ang sanggin pang tapas nila nga kahoy. Tamiyaw ko lang Sir Rabi Isaya kag Jude nga nagapamati sa Murcia, idol kagid nila. Marimar Araman, Aaron Tagonera, good evening Sumbrian watching from Excelsior Farm, Argao, Cebu. J. Jan Pakulanang Araman, Romel JP may gabi Sumbrian sa imo program Action Firing Line galain buot ko sa mga ginhimo wala gid sila konsensya ba, monitor lang kami sa Singapore gani man sakit. Dads Abiria, good evening Sumbray. It's good you're back in the game. The feeling is mutual Action Bry, though hindi gid kami kagit over sang kahoy nga nautod. Monitor lang kami puro kasanag or kasanagan sumag. Salamat gid. Si Lodi Narciso naga-monitor man. Good evening Sumbray. Wala gid action ang DNR Action Bry. Amo na lang action nila pagpangutod. Yeah. Bilen Salaw sa Tangob, Banisa Mayo naga-monitor man. Ambal niya, highlight ko no kay Sir Noel Amar sa Canada and to my family sa Tangob, Mrs. Alvarez. Thanks and God bless you always from Minnesota. Salamat. Manjo Arnio Action Briley og ko DNR sa atubang balay ni Mayor Bing damo kahoy base gusto Manila Tapson. John Sabalios Araman or Sibalios naga-monitor. Thank you again. Suzette Pahi Marhin, naga-monitor man sa Barangay 30. Alex Montesa namin na sa ilabray pang sarahihon ang mga tangkugo nila. Tito Ben Action Bry, la na problema. Tam na namon liwat na kay requirements sa LTFRB na ang tree planting. Amo na. Amo na gle. Vanessa Mayo Action Bry, you know, ano naman, ang mga kahoy, they're very expensive inabala. Correct. Jimmy George Villalubos, good evening Sumbray, bawal ang basket pero ang beer house okay lang. Bawal man tani di na dapit. Kaya Jilly, pwede lang man na 3 man nga anid gid utdon sa kadamo sa problema nga ila tutukan ang utod gid ang kahoy nga damo sa mabulig sina. April Orsabia sa Masbate Araman. Rodby Apostol tani Action Bry may pasilungan patani kon mainit magbantay sa salakyan husto na. Mega Missy Tiansay may gabi watching from Tapi Cabancalan City. Rodora Shoko good evening Action Bry. Tamiyaw ko lang si Puntes Sion sa Hong Kong thank you. Reven Maki may gabi lang da Action Bry kay Norberto Maki. Francisco Guangco gin pangtapas nila ang mga kahoy kay Tamnan Carabao Grass. Pwede man. Sila ni Hieronimo, good evening Action Brian, watching from Barangay Hibiuan, Tapas, Capiz. Thanks, God bless. Osman Swaybo, hindi ako maniniwala sa swerte. Amo ni siyang kapalumpat ho.
Ari gido, amo nga palumpat ni sila, ari na sila. Na nga hindi ko mabasahan ang ibang nga mensahe. Si Chim Pagran, good evening, Action Bray. As lang ko, pwede na subong makapuli halin abroad. Ang need man, thanks, Action Bray. Gabiyahe man lang siya. Sige, mapuwahiway ko kadali ha. Balik ko dugay. Okay, may ara sang scammer na naman nga nagalumpat-lumpat di sa akon nga live mo. Last sheet is 54. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Manamyaw kita na sa aton nga mga utod may gabi lang kay Tita Ida Rio Sora, no? Dira sa Banwasang Morsya, si Nanay Linda ang Tatay Eddie. Salamat sa pag-monitor. Good evening landa kay Nono Mira Valles. Salamat gid sa nag-text diri. Hello Action Radio. Mayang gabi, please lang greet lang family Fabol and Morales at Bangbang Carol Ann Cabancalan City from Naisel Morales Fabol. Thank you again. Sige. Dolor Katinoy, naga-monitor man sa Nagasila Carlota. Salamat gid. Good evening da. Good evening lang kay Maricar Mabunay. Good evening lada kay Belen Lopez. Sinong Dodoy Roberto Castillo, naga-monitor man sa aton sining pagpangalagan.
Oh, sige. La 7:59 antes kay Aksyon Marlon Hinovia. Dungagan tang tamyaw naton kadali gid lang. Nag-monitor man si Nong Jo Marie, no? Kagangya sini nga apo nga si Kian. Salamat sa pag-monitor dira sa barangay Bata, mga kaksyon. Action firing line. Check ko na yung una sa Aksyon Marlon Hinovia, mga kaksyon. Sugpunan ko ning kahoy karon dugay-dugay. Damo naga-enjoy sa kahoy nga isyu ho kay ti kabalo ka ang kahoy kabuhi ta ina. Action firing line. Ang una nga gintagaan igtalupangod sa ngaton nga makaako kuan mo dunang manggad. Pagkatapos sambal niya sang Ginoo jo kado kakulang. Butangan tani mga kahoy, tubig, hangin, kuno na lang. Hasta nga naglabot sa tawo. Tapos ang tao mo lang mismo ay sus ko. Action firing line. Sige, may nagpamangkot parte sa fire call sa kuana sa Tangob ina pero under control na. Check naton dugay-dugay patrol. Action firing line. Under control na, wala na dapat kabalakan sining sunog, sining gabi mga kaksyon. Sinday car ren nagamonitor man subong sa kuana sa may barangay Kaboga. Salamat gid sa pag-monitor. Action firing line. Sige, we have Action Marlon Hinovia. Ang iyang sining nga balita dulong sa aton sang D3 Bayo. Dugang nga proteksyon sa aton kaugalingon D3 Bayo. Provincial Capital reports. Action Mar, may gabi. Akson Bray, lapit na 2,000 ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Uy. Naging pagwa nga record pag wala mamadugay sa nga Provincial Incident Management Team ang kabugusan COVID-19 active cases nasa 1,936. Uy, dito 116 man lang to last year, no? 1,936 na kahapon 1,849 amon is aksyon para nga figure nga naglampuwas sa pinakataas ng ligan nga tuig 2020 no nagligan nga tuig 2020 ang pinakataas 1,683 so nalampuwasan ini naghimo nga 1,849 ining 1,849 ni amon ni nagtatak sang all-time high COVID-19 active cases sa Negros Occidental. So itong adlaw, nadungangan pagkidagsumpray ka naghimo na nga 1,936. Wow, sus ko. Akso parayda makita sa apag nga maka-akson sa live stream ang latest man sa top 10 nga may pinagkadamo ang sumpray, triple digit ang kalabanan da. Ang San Carlos City, number 1, ang Kabangkala City nagasunod, ang Kawayan, Himabaylan ang sumpray, ito ay pagtahan natin makuha. Ang latest, ang Cadiz, Ramanan nagsaka, Manasumpray, Murcia, Bago, La Carlotang, Bidalbagan, Kagamba, Nuwasang Ilog. Apa yung top 10? Nuwasang Ilog, kundi mayara sang bago sa mga walo ang bago ang balantayan direct kay may ginaulat sa nagsumbray nga resulta sang swab sa 200 ka mga ginpang swab test. Mga ano na sila ya? Mga local man lang ni sila? Kalabanan local action para ini close contact sang mga nag-una nagpositive bala sa local transmission. Dumduman mo to ang bulang blato sa Panuasang Ilog sa Barangay Andulawan. Dito to ang sumbray nagsugod ang pagbinutsog sa kanabon sang kaso sang COVID-19, no? Kay may bulang ginpatagayon. Ikaw marahon ang mga nagtambong sa bulang, close contact kadi sa unang nagpositive. Ito nagsumbray nga naglaton-laton ang kaso. Yambal ni Governor Bolakson, ini mas dapat kabalakan sang tanan, no? Ining all-time high nga na-record kahapon kagti subong nagdugang pagit. Abal ni Gov Lacson, ginpanggi jak sumbray ang kaso naton diri subong pareho sa National Capital Region bla. Ito sa NCR nga mag-amon ni kadamuon na sang COVID-19 active cases. Medyo layo-layo pang sumbray nga mga nadlaw naton antes naman ma-experiensyahan tang ginatawag ang pag-downgrade, ang pagbalik amat-amat, nubo sang kaso
action bray. Ang paglantaw sa gobernador mga duha top sobra pa ka semana ato sa nga hulaton before naton siguro patsagan ang liwat naman nga pag nubo. Yari si Governor Bong Lacson sa gihapon sa amon sa interview via communication. Yes, because of the way it's going up, triple digit. What's worrisome is compared to last year. I guess it will take a while before we can see some downward trend, like what's happening sa NCR. If only after with nakita nila nagkapanahon na numero. So in our case, probably maybe another week pa, before we can see some results. Ang isa pa nga nag-summarize ang tikang subong nga paghimuon sa provincial government ang tanan nga mga tourism accommodation sang sining mga lugar nga may damo kaso temporaryo in action price nga pagasaratan. Tourism accommodation establishments, mga leisure areas arada ang beaches, ang mga resorts kayo man pagid sining mga tourist destination. Iba naman niya nga mayara sa jutay lang mga kaso tag double digit lang or single digit. Ambal ni Gov Lacson, pwede sila opera sa gihapon sa ila sa nga tourist destination. Provided nga sundon lang ang gina-require nga 50% capacity sa venue sa mga customers. Pero may isa action para kasudad niya nga bisan nubo ang kaso nila double digit lang gani mo daw ang latest is pulo lang ila sa mga COVID-19 active cases. Nagpagwayak sumbray sa executive order ila sa nga mayor dito sa Masipalay City bla. Tanan nga mga tourist accommodation temporaryo anay nga hindi mag-operar. Ate, naman ang pinakanami action mark kay unahan no bala yang posible matabo action mark. Ate amo na gina naggigin pahibalo ang kay action price Gov Lacson. Sang saring siguro si mayor nagtawag sa Gov Lacson, nagpabalo nga sila nga Gov Cafeteria bisan po nga mo sa kaso ma-close kami anay temporaryo. Pangaman man kay ini si Palay City ano bala sa Southern Negros. Yes. Isa sa pinakadamo tourist destination, tourist attraction. Pati mayara sa executive order, kita panahog sa buong adlaw, ang ina sa ding alkalde, ang ibang sa ding mga banwa kag sudad, gin pabalo naman, kay si Gov Lacson kay na may order sa kay Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero, nga ano na lang ang matawag isa-isa sa mga tourism officers, ang banwa kag sudad, nga may mga damo kaso sa COVID-19, nga ining suggested measures dapat tumanon. Siguro laban-laban buwas kadlaw, Biyernes, sa masunod na adlaw, implementar na rin ang temporaryo nga pagpasira action bray. Gabi nga amo ginya kadasig kag timbuok sang Negros Occidental Action Mar subong ato nang mention nagligad nga ti amo tong paghalog abi pero ti amo ginya kadasig action mar base may iban pagid nga dahilan ini. Si Gov Lacson, nagsunbray nakahambal na nga sila nga kapati kung amon na second wave sa local transmission. Te ang taga Iloilo, subong sila naman tong tuman kanubo, tag one digit na lang gani mo ang Iloilo City kag province. Nigad nga adlaw to na may plano to sila nga isiraan ay ang border from Bacolod, Negros to Iloilo. Pero sang sila to nagligad ang taas ang numero kita di nga nubo duay tagi na mahunang-hunaan the action mar no. Inaksyon bray nga plano way pa na sang final nga desisyon. Sang final desisyon kay boss nga law may schedule by the way aksyon bray si Gov Lacson. Schedule nga Zoom meeting with the officials of ULAP lani ang yun ang grupo pala sang tarang nga mga official sa pungsod Pilipinas plane. May Zoom meeting sila buwas nga adlaw diri siguro mabalaan gid kag marabutyag gining opinion sa tagsa ka mga local chief executives. Ang sang ila sa digita problema sa kaso sang COVID-19. Buwas nga adlaw pagkatapos ang Zoom meeting ni Gov Lacson sa ULAP Action na Bray, schedule man sa nga Zoom meeting man sa mga katapo sa nga media boss. At siguro matuon na sa South tong adlaw. Balantayan da, kay base mayara sang pinasa ka mga desisyon
kagdugan sa nga plano nga ikapalayag si Governor Bong Lacson. Dalawan ko lang kay kaina, nagkatuto si Negros Occidental Police Director Colonel Romy Palge sa Governor Bong Lacson. For isang first time nga pag-hanay niya sang report initial sa ginhimo nga investigasyon sa kaso nga pagpatay sa provincial consultant na si Marton Cui Acson Dabray. Upod ni Palge ang mga miyembro sang crime laboratory sang NOCPO, scene of the crime operatives, kag sang gintukod lang nga special investigation task group akon SITG. O galing kay kaina sa interview namon kay Colonel Palge, wagid man agsumray so far sang bag-obla, isa naging palayag magluwas lamang sa iya sinigin pahibalo nga kahapon gali may ara siya sang order or mando sa tanan-tanan nga mga chief of police sa probinsya nga i-impound ang mga salakyan nga makit-an nga waay sang plaka sa una kag sa likod. Kaya po damo Yeah, once sila pang hindi nila pamutang sa pagkadamo. Damo kay na gani nag-standby ko lang surprise sa Guasa Capitol. Sa tubang sa Ngayala, ginisip ko nakita kung may plaka, pitok pilog. Dira pa lang na, di nila pandasok. Sa standby ko surprise kay na mga 5 minutos pa lang, pitok pilog na nga private ka salakyan, kita ko may plaka. Why man untat ang bantayan na isang Highway Patrol Group, LTO, kag ano pang ahensya sa gobyerno nga nagagovern sini, pero di kanya maubos-ubos action mar na? Amo nagsumragin mando ni Palge kay Hambalya based sa investigation nila sa natabong ni pagpatay kay Cui Acson Dabray ni. Itong duwa ka mga van blaw, ito sang mga plate number, ito plaka. At iway kigidang ponda? Makabig aksumray kung tani temprano pa mga residente, mga tao ko nakakita to. Tanikin report Manila ko sa pinakamalapit nga police stations. Makabig ina nga suspetsyoso. Inang salakyan nga way plaka, kag ang suspetsyoso nga salakyan, ang nagasakay din ang tao hambal ni Palge, makabig man nga suspetsyoso man nga tao. Yes. Pati ang balya report niyo, no, kung may ara ka mo dara sang may makitaan, makaduruda kay ang standby ag sumbray gali dito sang duha ka mga van, ni Palge, as 4 pala sang hapon na si Platan ako nung dito si Arya mo. Yeah, alas 4 sang hapon to. Sipon dapat gid ka oras, muna, ginhulat gid nila nga makagwa si Marton Cui. Kapati man si Governor Bong Lacson, by the way, ay aksumray mamuno ni Palge kay Lacson kung nanong motibo, kag nanong anggulo nga ila sa usoy pa. Kay preliminary pa lang tong implastar ni Palge sa kay Gov Lacson. Ang instruksyonan ni Gov Lacson kay Palge kag sa SITG nga sige-sigihon lang ang ginahimo nga investigasyon hasta matubod ko nagsumbray kung ano ang pinakamotibo gid. Pamangkot kun bala ang provincial government pwede ay han makatanyag sang reward money kung padya para nga mapadasik ang pagsolbar sa sining krimen gani. Ambal ni Gov, why pa nila ina na istoryahan, pero kung maramatun-an nga inang pagtanyag sa reward money, makabuligid man di ang provincial government handa sa pagtanyag Acson Dabray. Nagaling malabutan na. Pati si Gov Lacson nga well-planned, planado, kag kung hindi ka eksperto sa pagpatay sa tao, hindi mo na mahimo ang sumraya mo na hambal ni Lacson. Kung masihan mo to, ang manira sa pagpatay, kasi lagi man ang sumraya nga tanda na eksperto pa. Kag well-planned gid katama, ginplanuhan gid sang mayo. Okay, sa distansya pa lang to daan, ang akon tulutan siya to, mga 50 metros up abi action mar. Kung hindi katuya eksperto, yan ang bulubudlay gid man katama. Amaw gani ang subray. Ari si Gov Lacson, balikan to sa session nga pagpahayag. They just updated me with what they have done so far. It's a continuing process. For now, muna lang, no? Very preliminary pa lang. They're trying to determine kung ano ang weapon ang ginikusa. But beyond that, wala pa naman. They cannot pinpoint anybody. Definitely, yung tanuhan, kay for one, kinukulat kita sa magwa
personally, I can say only experts can do it. Okay, eksperto lang ang pwede magahimo sa amo to nga krimen. Porte, no? Anyways, amo na mga pamilya, ginahulat naman subong sang police action Mara. Oo, gen mo, no, maganda ni Palgay nga sa linya, very cooperative man ang family action na bray. Ang sabahin sang lubong ni Kwe, hambal ni Kov, why pa ma-schedule sang pamilya. Sa linya, pasi kon sa sunod nga simana, mamalana kon nanugit ang insakto nga pizza. Aha. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo. Action, Mar? Yes. Subongo 290 ang kuano, Negros Occidental sa COVID-19, no? Amon na sang latest nga kuan nagdugang ko. Oo, grabe yo ang okay, 300 no? Grabing apor duha. Ang local case 213, ang LSI 13, ang ROF ya 62. Nga mo gini kadamo man. Oo, imalik 1 triple digit ka pa nagsumbray kada adlaw. Grabe, no? O, teko na sipon to lang, dawi sarang nablakas pa na mo. Gani, isang naglig... Damo, tagatos-gatos sumpray ang capacity. Gani, man, no? Kakulunbaan sa sitwasyon sa Negros. Porte. Sige, sumpray, boss, Carlo, may latest naman nga information si Go Blackson may kataran sa COVID-19 right after sa ila sa Zoom meeting with OLAB officials. Aha. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hidovoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat, Action Mar. Balita gikan Kapitolyo Provincial dulong sa aton sang D3 Bayo. Duga nga proteksyon against sa naman nga sa isang mga balatian mag D3 Bayo na. Action Firing Line. Suliton ko subong nga adlaw ang Negros Occidental may ara sang 290 kaparibag-ong kaso sang COVID-19. Duha ka apor 203 sige ka local case. Grabe gidya. Ang LSI 13 kag ang ROF ya 62 mga kaksyon. Ti damo-damo na ni namang ginamos na. Ang Bacolod may ara sang 81 kay isa ka LSI, 3 ka ROF kag 77 iya ka local case mga ka-aksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Rason nga ti sa gihapon kita nagapahanumdom nga hindi lang kita basta-basta nga magpinagusto kalakwatsa sa matag adlaw nga tanan. Kay si COVID-19 ara lang gihapon gid sa palibot naton. Action Firing Line. So ang ginhimo ya sang probinsyang curfew abi magaumpisa las 8 sang gabi tubtob las 4 sang aga may dako gid nga bulig sa aton mga kaksyon. Action Firing Line. May dako gid nga bulig at least mahagan-hagan siya mangin cooperative lang kita. Mag-cooperate lang kita bisan diri sa Bacolod ang curfew di las 11 tubtob las 4 sang kagahon. Pero kung way naman ang kamong importante nga sagi pagig kami kalibot sa mga 10 oras nga inamos na. Action Firing Line. Las 8:17 na sa aton sa nga pagpangalagad, posible man nga maghatag man no sang ginatawag daton padya no ang government officials or government province ng Negros Occidental agod nga may makatudlo abi sa pagpatay sa kay Mr. Martin Cue mga kaksyon. Action Firing Line. Dako man nga bulig mo kay base may ara to diya may ideya kag makahutik man lang bulig-bulig na para matagaan hostisya ang nasambit nga kamatayon sang konsultant diri sang Negros Occidental. Action Firing Line. Ma-endorse ko gamay gilang mga kaksyon Life Extension Vitamin D3 gina-endorse ko ginaton sa inyo para
and Warden, Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay, lantawon ta kung ano ang pila ka mga update man sa Bacolod City Hall sining kahoy. Action Firing Line. Kagiban pa nga balita with Action Dale Salazar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Hi, I'm Dr. Michael Smith. Si Arman Regalado naga-monitor man sa Isabela. Thank you, Gid. Olivia Hulagting. Good evening, Sombray. Live ko sa FB. William P. William Carmilutes monitor sa Bahrain. Thank you, Gid. Kelly Jelly, keep safe everyone. Kadamo na sang cases dira sang COVID adlaw-adlaw. Casey Gonzalez Celeste, base baka masaka na lang na tungod sang kapasaway sang iban hasta mag GCQ naman. Sus kabudlay gid ba mo ginang lain gida. Gingging Marie Racco, good evening Sombray, naga-monitor sila. Si William Williwat nakakwarta na to tapos ang iban ginobra na to pertahan kag hamba. Alin sa kay Roda RMS Saura, may PhilHealth na tanan ang may COVID. Amo na. Si Ma'am Miles Balquinto, lesson learned, na bisan may plaka pa kay hapos mag-ilis fake na plaka alerto tanan. Kay grabe na ang patsanay sa Negros. Isama na. Ay sus ko. Si Franz Duway daw di na maintindihan ang sitwasyon naton di sa Negros. Pati trabaho namon subong apektado na daw magutman. Tas inihaw. Pinky Zaldivar Araman. Janet Flores taga-monitor man. Thank you, Gid. Okay lang ang City of Smile sa Bacolod. Angela Liarte gayon dato. Good evening, Exxon Brian. Monitor lang ko sa program mo Bangga Totong 1, Barangay Pilisa. Joel Alapar, halit gina ang Resolution 101 sang NITF. Kay kon grant na lang nila ang request ni Gobong pedalom sa GCQ ang probinsya. Nagnubo na niyang latnanay galing kay highly technical sang ila balasihan. Ang mga problema kay ang local do hindi kasi the way say kung kisa. Glenn Ilocawan Castellanes, monitor lang kami diaksyon sa Sitio Basak, Barangay Buena Vista, Himamaylan. Okay, sige. There's the lom, taligid lang. Virginia Montilla, good evening, Sombray, lihog tamyaw nanay Jerome sang Asay. Basay gruay na. Noel Jocaden, naga-monitor man sa Facebook subong. Salamat gid, no? Gerald Bilbes Lupez Araman sa Japan. Emmanuel Miraflores Cuales, salamat gid sa pag-monitor. Si Lily Alboruto Magbanwa, good evening. Ay nako, sinang Lily, kumusta diha nang? Kumusta si Inday Randa? Kumusta mo diha tanan sa nakasa unsa ganing Iloganda? Natuyay, no? Nakasa natuyay diha nang may gabi diha. Regards lang sa mga kapriyentihan dira nang. Okay. Lilia Taton Arama naga-monitor. Teresita Hintuliaga Gonzales watching live from Nabalian, Himamaylan City, Negros Occidental. Francisca Puso Madiraso, good evening Sombray, watching live from DC2 Region Pearl Home Subdivision. Okay. Gingging Marie Racco, good evening Brian, kapamati ba na ko nga si Jose Arden Amazona, salamat kid, no? Si pakaisa ko, Ricky Serenio, hello. Janelle Lumangyaw, good evening Sombray family Lumangyaw. Vivian Magno, good evening Sombray, greet ko lang family Magno, monitor lang kami dire sa Barangay Ginbalaon, Silay City. Sige. Yung gabi, Action Bray, lantaw kami ni Barangay Bunga, DSB. Salamat. Thank you, Gid. Balikan ta ka mo dugay, dira lang ko po ha. Lag ko pa isyota natin dugay, las 8:23.
kopya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito.
Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos. Firing line! Maayong gabi lang sa haliniya sa kay 2758. Good evening, Bray. Kurik kagid paano mabalaan nga bag-o naman nga variant kung hindi ma-detect. Ahay. Hinubog gid tuod kita mo na. Hindi. Sila man ang gambal, mandamo. Good evening, Bray. Bisan magkomentar ka mo sa radyo, trabaho lang ina kay license bilang commentator. Di na tuman? Galumpa to. Sa langit, bato-bato sa langit ang maigo, hindi lang magalit. Pahimuyong lang mag-observe well, understand na job well done diri sa Kabankalan. Salamat, Gid! Trabaho mala na nga aton diri, no? Kung di ka mo gusto komentaran da sang publiko kag ang ara sa radyo, ti himo kamo sang kwani, himo kamo sang maayo da nga mga butang. Nga mga tao naton hindi makahatag sang komento. Amo mala na ka simple mo. Good evening, Bray. Monitor kami de Barangay Nagasila, Carlota City, Dolor Catinoy, Mercy kag Boy Salmoren Esther kag Carlos de Los Santos. Salamat, Gid. Good evening, Bray. Monitor lang ko Erwinia Gonzales. Sige. Evening, Bray. Tamyaw bata ko si Bebe. Gatagay upod kami kay Nelmer. Monitor lang kami diri Nanay Esther. Salamat, Gid, no? Good PM, Bray. Monitor lang ko Barangay Nagasila, Carlota, no? Si Teresita Pasilong. Sige, balikan kong iban karon. Action firing line! Kay sa Action Dale Salazar, ari na nakaplastar sa aton sa nga pagpangalagad
Ang balita na Action Dale Salazar, ini may angot mga kaaksyon sang kwan iniho. May angot ini sa komitiba sa mga pag-imbestigar sining pagpangutod sang kahoy dira sa Old Airport. Action firing line. Kag dugang listahan ni Mon vaccination ng mga malls naton diri sa Bacolod. Action Dale Salazar plus tarya niyo. Action Radio City Hall report. Action Dale, maayad nga gabi. Yes, Action Bray. Buwas nga adlaw officially mag-start na investigation sa komitiba nga gintukod ni Bacolod Mayor Bing Leonardia nga in charge Action Bray sa pag-investigar sining mga puno agin pangutod dira sa bahin sa Bacolod Old Airport syudad sa Bacolod. Action Bray. Very specific according kay Attorney Bayatan ang Executive Order number 19 ni Mayor Bing nga naga-cover ng Action Bray dito sa may Old Araneta, no? Kay Old Airport Action Bray. Kaya dito sa bahay sa Alangilan, Ganada Road, sa pagpadulong to kay Action Alvin, may pila man to Action Bray ka mga puno agin pangutod, mga 15, no? Nga naglabay man sa proseso kaangay sa sitwasyon dira sa may Barangay Singkang Airport Action Bryan. So, according to the Attorney Bayatan, maga-convene sila buwas sa mga miyembro sang committee ng gintukod ni Mayor Bing ara dito ang Bacolod City Police Office, City Legal Office Action Bryan, ang sangguniang panglungsod, no, kagiban pa nga mga natungdana nga mga individual, no, kay magapatigan sa Action Bryan sang field work ag fact finding kun nga natabo ang ining pagpangutod sang kahoy dahil sa may Dalan Araneta. So according kay Attorney Bayatan, wala man sang timeline nga ginhatag ang alkalde kung once lang mag-submit sang report ugaling sa Action Bryan nagalawom siya, no, nga as soon as possible makahimo sila sa nga report, makasubmit kag makahimo sa recommendation. Kaya ang tinutuloy Action Bryan sang committee nga gintukod ni Mayor Bing is hindi na bala masulit ang kaangay nga insidente sa pala abuto na. Okay ba si Makalbo ni karong Bacolod di kun pabayaan ta Action Day? So dito sabay naman niya sa Barangay Granada pag Alangilan Action Bryan, Alangilan Granada Road. According to kay Action Alvinti, amo na bala may mga documents man nga secure from DNR Action Bryan. Kay pila dito ka mga mahogany, may mga lubi, no, agin pang-utod nga dahamtang sa pribado nga lote Action Bryan kay may mga pavement or development man. Nga pati kayo ng DPWH sa nga Barangay Granada naka-issue ba sa resolution of no objection Action Bryan. Aring tingog ni Bacolod City Legal Officer Attorney Jose Lito Bayatan ang chairman sang komitiba nagintukod ni Mayor Bing Leonardia. Well, i-convene natin ang group tomorrow. Tomorrow morning, and then we will also assign people to do the field work for us, no? Ang aton dili nga Brown is fact finding. Okay. And then kag ang fact finding nga nagpang-utod din isang kahoy. Kag at the same time tanaw natin kung anong mga underlying issues, no? What I mean to say, what are the applicable laws, guidelines nga kung may amo sining nga butang nga ginbuhat sang aton nga DNR kag DPWH. May timeline yung ginhatag si Mayor Bing, when ka mo masubmit sang report or recommendation, attorney? Wala man di sang timeline. Ang tanong aton, if we can finish this investigation as soon as possible time, we can do the estimate of the days that we can have sa boss kung matipunta na ang grupo para nga maka-assign kita sang designated task naton kag matagaan man makahatag na siya sa ilang individual timeline, no, para nga eventually from there makonsolidate naton ang reports kag makasubmit na kita sang aton nga report man sa city mayor. Ang coverage sang iyo, attorney, dira lang sa Singkang Airport nga cutting of trees kay pagkachende ko diri sa may Alangilan Ganada nga area dumera man, attorney. Ang nabutan diri trees along Araneta Street, no, but they are of the same
import sang executive order. So kung may ara dira nga mga areas pag gid niya makita naton kag related sinadi, then we will cover that. Action Bray, namatian ang tingog sang chairperson sang committee bagito ko di Mayor Bing, si Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Action Brian. Kaya na purpose natin mo na bala nabutang sa iyo ni Mayor Bing kabay pa nga hindi na masulit pa ining kaangay nga insidente. Action Brian. Pero tiba, may filean tadi kaso if in case gidban? Depende pa Action Bray sa mga dalagan sa ila sining investigation. Kaya kung pamatiyan mo yung DPWH yati naka-secure man sila sa mga nagakaigo nga permit. Action Brian. May endorsement from barangay, from LGU, no? Kag mayara sang permit nga gini-issue ang Senro bago. Action Brian. Okay. Like ni ba sa case dito sa barangay Alangilan, Granada Road. Action Brian, ang amo na yung bal ni Kapitan Talimudao nga naglabay man no sa legal nga proseso kag pag-action Brian na comply ang mga requirements nga ginapangayo antes man nga ginapangutoda ang pinakapuno sang mahogany kag lubi dito sa east nga portion sang syudad sa Bacolod. Amo na ang baltagan ni Wete Bunggo da kon development. Sometimes kinahanglan lang guro nga paatagan tang publiko prior bla magpinang punggol kita da kay duway man sa nihoy kag nihay mo. Yes, Action Brian. Imagine mo ma-investigar sila gani mo, meaning may mga lapses gidiri nga hindi maayo action dale. Yes, Action Brian. Actually, mo nibla no na nasalbara ang siyam ka labiling mga puno bangod man sa reklamo kag panawagan sa mga netizens kag environmentalist. Action Brian. Nga amo na nagapamalapag gid kun tani kun nakabalo siguro ahead of time sining plano paguntod. Posible naluwas pa no ining 20 size ka mga puno nga nautod na Action Brian. Teko maghambal sila nga kompleto man permit nila muni na tinga ginutatan na nila kung kompleto man lang gali. Kung bisan ano pa da nga balabag da kung kompleto sila nga way nila pinampunggol at tanan ubos da. Kaya ang siyam Action Brian na ulihin kay according kay Engineer Jaime Havillana sang DPWH Bacolod District Engineering Office, may linya sang kuryente, may linya sang telco. Action Brian, amo na siyang rason kung nga wala niya anay na utod ining siyam bagod according siya do ka delikado pa Action Brian. May gapamangkot di basi way gini siguro ka bati ligan nga adlaw. Ano gid kunong rason nga pinangutod ni Haw? For public safety. Action Brian. Public safety kay basi matabunan sang sanga nga mahulog da. Tapos ang mula mga ugat sang nara kag bulave do nagagapa na Action Brian, nagaguba sa dalan kag sa sidewalk kag mera man sang drainage dira sa dalom no sang sidewalk. Action Brian. Kag actually naka-mention si Engineer Havillana nga hollow na kuno ang sulod sang puno. Kag bla possibility nga matumba or dira mahulugan ang mga salakyan. Kag kun maglabay ka Action Brian sa sidewalk kinahanglan mo nga magkadto sa dalan para gid lamang maka-cross no or makadto abi sa pihak nga portion sang sidewalk Action Brian since dako ang trunk grabe ka puno ginahalos gina-occupy Action Brian nga sidewalk. Amo na siya ang plus sa mga rason no nga makabig ni Engineer Havillana nga delikado kay nagahagonos ang mga salakyan no sa sinang area sa Goodyear no dalan Araneta syudad sa Bacolod. Kadtos dalan ang ugat do ay makita ugats dalan. Kumbaga nagagapa kuno Action Brian sa dalom no. Sa kagulangon na sang kahoy Action Dale ko nang ugat niya na Action Oliver nagapa dugay na naglilitik ang semento da bonano na. Mera to litrato ng Action Brian nga puno tito nag-ulbugid. Amo na ang isa sa mga patpat yaman sa katapos sang media ang kabangdanan siring pagayon nila sang permit Action Brian since may 32 million nga proyekto ang iga push through no sa sina nga area. Ano na widening Japon na? Sidewalk Action Brian sa sang street light no kag patahumon ang lugar kag para mangin well-lighted ang ina nga area sa mga sang kagab-ihon kag amo na no actually may iban man nga dalan sa Bacolod City like sa Bacolod City National High School sa police station number 6 nabutang Action Brian mga metal or mga brick ni bala ang tiles na Action Brian pero mera man sa mga puno nga nagatindog nga wala siya wala na apektuhan. O galing gamay ito yabi nga puno dira sa may City High di ambot kon nga
naka-secure ini sila action bray sa cutting permit since tama ba once nga naka-comply ka sa mga RONO, sa barangay, sa LGU, ang DNR action bray may issue naman na sa cutting permit ang San Robago City. Abi mo engineer, ang inang lugar hindi gid sila buyan sang tao Action Oliver, Action Dale. So no need na tanga sa gid ya pagwapo sang footwalk da. Ari panghimusan yung mga talyer sa highway ho. Panghimusan yung mga bulkitan, di panghimusan yung mga hindi amo mo ning dapat tutukan yung hindi kayo nagapahimuyong da sa ginyo kakuti. Ano na? Doon di ka maintindihan. Kikita ka da sang damong tao galinabay da Action Dale how? Hindi pa siyempre usually nagahulat sang salakyan. Gatindog man na skilid sang puno ka. Kung salihis ka man ka dala sa Goodyear, going sa South Action Mighty, amo na mahulat ka dala sa Ceres o kung jeep tangob mo na taytay or sumag Action Brian. Gatindog na sa may babaw sang may footwalk naman na daan mo, ga-serve pa na gani as landong sa ila mo. Ti subong niya, anong tabo da? Matigad-igad. Dito sila mapandong sa siyam kapuno nga nabilin. Ti sige lang Sige, saludo tada sila kay gintunan mananayhan nila. Ti sige go ahead pangubusan nyo da. Hold on lang kung magala kung basta may mga negative na action bray nga effect, no? Ining pagpangutod sang kao. I'm sorry, dako sa negative effect. Una-una pa lang hambal ko si Muway natapasilungan da. Ang tawag lang mga pasahero going to Sorb lang nga nagabalantay Action Dale. Anong reaksyon nila? Why natada sang panaguan kung udto nga nagatagiti ang init while waiting kita sang bus, jeep, etc. Isa, negative effect na siya. Yes, Action Brian. Isa lang, idra lang kung ano asta. Hulton tapagid kung ano pagid ang adverse na nga event abi kay mainulan na pila ka adlaw, Action Dale. Bisan hindi environmentalist ang tawo, may ragid Action Brian sang kabalaka kada care no sa sining mga puno nga wala gid sang kalaban-laban Action Brian. Kibot lang tagani ano lang ambal tang okay development. Okay nakita nyo may ugat nga nagagataw da, okay da medyo gahalo sa sulod. Tiwagi ka mo sa ibang nga opsyon da nga hindi talang gini sila pagtumbahon kay may mga buot maning kahoy ngini mo. Ang buot sang kahoy kita nga mga tao nga nagaamlig sina bala tiway kita sa ibang nga opsyon da amo lang nakasimple mang cutting lang tada yon. Sa maning balantayan bala matiner ang siyam ka mga puno or mapangitaan sang pamagi Action Bray may aras ang development hindi pagut doon ng siyam kadabilin nga mga puno. Galing kita mo na Action Day bisa na imbestigahan pa ni kabalo ko si Attorney Joselito Bayatan mangita gini sang pagi para makitaan ko na nung resulta sini pero tiway na ang kahoy way na tuna sa lambiran sa to sa sentro na Amuna hulton ang masunod nga kabanata sining istorya sang 26 ka mga puno Action Brian. 26 nga makaluluoy nga mga kahoy no? Yes. So iba nga dito sa Bacolod City Hall may mga mall dito sa Action Brian nga confirm na nga usaraman nga vaccination centers dito sa Bacolod City. Una ining SM City Bacolod. Kag sa Lunes nga adlaw si City Councilor City Rivera magapadulong sa Ayala Mall. Inspeksyonan man ang area kay ng tanyag man ang management nga kung himo pwede man sila no nga mag free of charge no sa sining nga pasilidad para ba bilang vaccination center once nga magabot na ang COVID-19 vaccine nga ginbakal sa LGU sa Bacolod City. Dra lang ko na Action Del asta kay oras ko dogay home naman sa aton duwa. Mga break kapitalikan sa Bacolod City walang action nyo. Action Del Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Hulaton tanang investigation sang kahoy. Ama nagaling, hopeless naman ko sini, bisan may pasakaan tapadi kaso kuno nga itabo ti si kahoy way na nagtambling na to. Ngayon na maglabay kada imoblia ka nami sang feeling mo yung kabugnaw. May ara sang medyo beauty ang aton nga syudad. Ang ibang nga syudad Action Oliver, mga Iloilo, ginahalungan ang mga kahoy. Ang kahoy ginabutangan sa mga bricks sa dalom dengan nga magtahom pagidya sa aton niya ginapangpunggol diha. Action Firing Line. Ay nano, DPWH saka kato sa may alangilan Action Olivero. Ang footwalk to ginabutangan na sa mga bricks na ginapatahom to nila ti kanami tulokon. Pero ang pamangkot sinong galalabay ito kay way to tawo. Action Firing Line. Anong palabyo na to karbaw? Ang gasto sila hindi hamak pila ka milyon Action Oliver mo. Na dito ta sa giya pa improve yang ati bisan simple nga semento lang na to okay na.
Okay na, ala pamutang na sa munang mga proyekto. Ready sa sulod sa syudad ang dapat limpyuhan ta. Action firing line. May mga barangay kita nga basi pwede nyo ma-divert ang inyo siling pundo dira nga mabutangan ta semento mga barangay tadi nga iban ho. Nga hindi mapuslan ang alagyan, maglabay ang mga nagabululusong da kakahululugan bangod sang lubak-lubak nga dalan. Action firing line. Susko sige anon ta na ka expertise man kuno nila Action Oliver mo. Tamay mo kay ang DPWH ang expertise sila to develop, to widening, to check sang mga tamburong expertise nila na saludo gid kiberasin nyo, no? Ang DNR naman expertise naman sa paggamuni, tagaan permit kay muni mo ng kahoy, muni mo na. Pero damo gid subong ang nagkululusmod sa mga eksperto nga ini. Action firing line. Daw damo ginagbuluslo, no? May damo ginagbuluslong sungad. Kag nahimo gid sila iya nga kalantsawan subong sa ginimo nila. Last 8:50. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio. Ang inyong mabatian isa ka binayaran nga programa kung ano man ang ginham. Anko, mayang gabi. Si Marlene Naula Lapitan naluwa, correct. Sa Takuling, ginasarahi na. Kita sa gani, may kukita na. No? Neneng Sirbo, good evening, Exxon Brian, gabaha delikado, pangtanom gani, karon gintapas pa na muna gani, sa isa ka puno sang kahoy, damo-damo ang gusto nga magpasilong. Pinangutod ta pa. Ay nano. Pero jutay ang gusto magtanom kahoy. Damo ang gusto magpasilong. George Gagasiran dogang init kay wala sang ma-shed sa mga tao nga galinakat tawhay na da wala gabaha. Merlin na luwa again napitan correct gid Action Bride. Dapat mga talyerda, mga nagalalapaw amuna katingon. Ipalamon sila mga Akig ang mga tao. Virgil Pinda, good evening, Action Brian. Monitor lang from Celine Homes. Halong ka lang and more power, Action Brian. May manta kontra ginanay, pero salamat kinay, no? George Gargasiran, butangan street lights na good for 1 month lang. Butangan bricks. Ang footwalk na kung ang ulanan kay initan, initom dayon. Danlog pa na, pwede ka pa maslide. Paul Street Bar, Diking Araman, sayang ko, sayang. Pinangpunggol nyo ang kakahuyan. Kanta ni the late Juan ba? De La Fuente ba? No? Mark Bilmes Milocoton. Good evening, Exxon Brian. Nag-monitor kami di sa imo. Kaupod si Vanessa Milocoton. Kag Christian Milocoton. Sige. Miles Martir daw wala man sang may naipit dira kon gaulbo. Likawan kay ma-project gali budget. Kita mo na dakpan gyapon sa listener tao. Romy Agsam, sayang naman ang mga kahoy. Climate change na dapat hindi yon pinutol. Ati kay mga ekspertos laway tamahimo. Dennis Richard Tiboruma, ang kainit ko kay Christian Tulot Agsumbray, daw nagsaylo na ng pangtapas sa mga kahoy, sakit katama. Gusto na. Anko, basi tamna nila ulutanon, amo na gintapas mga kahoy, lulz. Josephine Paro Alarcon, good evening, Sumbray. Gamonitor gid kami action by firing line sang Banako Engineer Soto Sinal diri sa Barangay 27 Mega World. Thank you, God bless. Wow, salamat. Si Merlin naula again. Yes, dapat gid may mapriso sa lapsis na natabo. Good evening, Sumbray. Catherine Morado, DJ, mga musta lang ko sa mga Vasquez sa Bago City family ko, palihog, salamat. Martin Aliling Araman, Catherine Morado, kumusta DJ? Kaloyan, okay lang. Kamudira, sige. Bibing Dagia Bautista, may Action Bray. Monitor kami Barangay 39 Lizares Avenue, halong Action Bray. God bless. Si Marian Atonduka, good evening, pag-greet lang ko. Papa ko sa kuna si Rene Atondukan nga pirmigid nga pamati. Thank you and God bless. Salamat.
Virgo, September, Araman. Monet, Gabuan, Inlaw, nagamonitor man. Mila, Milyara, Sapul. Romnek, Pakatang, Sabago. Virginia, Montilla, Aksumbray, kulang to gali address sityo Asay, Kabakungan, gali great ko nanay Jerome. Okay. Gingging Marirako, salamat Aksumbray, gapamati gid kami bana ko adlaw sa Action Radio. God bless. Thank you man. Romnek Pakatang, good evening Aksumbray, great ko ako asawa nga si Sarah. Utod. Sarah Jane og akong anak na si Mamog, Nessie, Kisha o family Pakatang diha sa barangay Prosperidad. Sa San Carlos na. Mike Lawrence Esperagosa, good evening Sumbray, monitor kami barangay Alihesto, Revilla, kag Kanjasan family. Salamat. Si Fedi Magsipok, good evening Sumbray, monitor kami di sa Rofi Pharmacy sa La Castillana. Salamat. Roda RM Saura, dapat ang mga DPWH kag DNR sila na ang ibugsok liwat utdan sang kahoy para sila naman utdon sa mga tao ko. Hindi man manuoy ta. John Villarosa, good evening Action Radio, listening Stone Haven, Barangay Granada. Cassandra Aquino, Action Brian, may gabi. Panyapon from Aquino family. Maybreak Saint, tani ginpahigad nilang mga poste nga ara sa tunga dalan nga gin-widening nila. Ginelen Villasor, nagamonitor man. Reyna Luna Alila Ortiz, good evening Sumbray, patamyaw lang mama kay Mama Marcela Alila, always listening to your program. More power, salamat. Linda Reginan Di Mapindan, salamat. Gart Kaknyo, good evening Sumbray, daw kahapos lang sila magtapas ang narang national tree na diri sa Amon. Amo na gani hindi man diri sa Amon gin puno Amon to Padbalay hindi maghatag ang DNR permit sa pagtapas kay national tree kuno. Oo. Pro kung sila kinahanglan tapas dayon na. World Albanese Man's Word of Tonight episode. Buruslo ang sungad. Buruslo ang sungad. Isa na ko da kay diraman ko bantay siri sa South. Kita mo lang na. Why na kamo da tambayan da? Almer Parcon. Kahapon ngayon bukas sa Hong Kong gani ginaatipan gid kon ang sanga galaylay ginautod lang kay dako gid mabulig sang kahoy sa environment sang isa ka syudad. Adriway na iya. Bilog nga kahoy ya tumbling ni. R. Milen Guarin, good evening Sumbray, i-greet ko lang family Pahotining, salamat. Marlene, syempre il lugar ang Alangilan may rest houses tada. Kasagad gini kay Marlene bla Manilang mo. Ikaw karon Lucion. Amalwa, muset ang kakahulugan. Ay nako. Ikaw ba? Nico Di Vinagracia, good evening Sumbray, monitor kami diri sa Japan. Ginagreet ko lang da pamilya ko sa Cadiz, God bless Sumbray. John Villarosa, next year develop ni Lusyutan ang old airport, preparation na pang-utod nila. Okay. Si Klein Cabaron, good evening Sumbray from Hong Kong watching. Okay, sige. Te, relax ko doon na ya, no? Sige. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio. May kabilang kay Tata Ming, nag-monitor sinimatiniyon si Tata Ming Maria Sol Biligorio. Dira iya sa syudad sang Bago mga ka-aksyon salamat gid sa pagmonitor kagang iya sining mga kaupod si Santi kuno salamat gid sa pagmonitor. And si Rona Regida Trava nakatutok man sa aton sining pagpangalagad. Divino Melieza Jr. naga-monitor man. Good evening Sumbray. Ang maayong nagpirma nga utdon ang mga kahoy sa next election hindi sila dapat butuhon sa mga tawo. Ang lain nanto kay iway to sila papili kay mga ara hindi to sila elected official. Mga kuan gini sila Action Oliveria Suilduhan giniya sang gobyerno kay mga hindi ni sila kuan mga regular empleyado sang gobyerno mga ka-aksyon. Bantayan tanis sila kay basi pag retire nila padalagan ni sila sa Bacolod kung sa din ay sus ko. Diga, porting halit nila sa mga kahoy ngayon, Upod sa bangos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Aksyon Nona Magbanwa. Sa technical side, we have Aksyon Oliver Pason, Sir J.M. Baikin, ang aton sini IT expert tonight. Upod man aton partner to Aksyon on Defensor. Standby sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Marlon Hinovia. Ini naman sa Aksyon Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati tabuas sa mangyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.